Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amon ikadulong sa inyo, kagyari ng atong mga top stories of the day. Today, September 19, 2025, Biyernes nga adlaw. Senator Risa Hontiveros ginahaylo ang tanan ilabi na mga pamatanon nga mag-intra sa anti-corruption rally. Bagyo Nando, posible mag-landfall sa Pilipinas Lunes ang gabi. Pulis kag iya anak na salbar sa Coast Guard gikan sa pagkalumos sa baybay. Duha ka mga estudyante nga nagasakay sa motorsiklo pilason matapos mahulog sa Taytay. Kag sa good vibes, maligo ta sa spring water sa tripping ni Romain kag generator set nga ginapadalagan sang labhang sa Are You Agreeable? Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, una kita sa lakat sa panahon. Bagyo nga Nando nga ginapaabot mangin isa ka super typhoon ang ginapaabot nga mag-landfall sa Pilipinas Lunes ang gabi. Malayo pa sa kadutaan ang bagyo nga Nando kagyara pa ini sa east and central Luzon. Pero suno sa pag-asa posible nga sumugod buwas, pabatsagan na ang ulan dala sini ilabi na sa eastern portion sang Visayas kag Luzon. Buwas posible man nga may mga lugar na nga paidalom sa tropical cyclone wind signal. Sa Domingo, mabunok na nga ulan ang ginapaabot kahigupon man sang bagyo ang hangin habagat kag tubtub Martes magapadayon ang mabunok na ulan. Lunes ang gabi, tubtub Martes ang kaagahon posible ang landfall ni Nando sa Babuyan Islands pero ginaalerto sa gihapon ang mga probinsya sa Northern Luzon kay posible nga malapad nga area ang maapektuhan sa bagyo ilabi na nga dako ang posibilidad nga mangin isa ini ka super typhoon nga kategory sa Lunes nga adlaw. May ginapaabot pagid nga mag-develop nga LPA sa guwa sang PAR sa masunod nga anong kaadlaw gani balantayan ang lakat sang panahon. Sa number 9, Bacolod City Administrator nagpaatag nga wala sang itsura sang alkalde sa Bacolod ang ginpanagtag nga mga school supplies sa mga eskwelahan. Sunod sa kay Attorney Mark Steven Mayo, ang City Administrator sa Bacolod, madamo ang makapamatuod nga mga school supplies nga ginpanagtag sa mga eskwelahan wala sang litrato ni Mayor Greg Gasataya, wala sang iyang ngalan, kag wala man sang logo sa syudad. Ang mga notebooks nga may litrato sa alkalde nga ginapakamalaot sa mga kritiko sunod sa City Administrator, ang ginpanagtag antes ang pinili ay sang nagapapili pa lang bilang kongresista si Gasataya na upod inisadto sa Share My Meals nga programa sang misis ni Gasataya. Patag niya, personal nga pondo ang gigamit diri kag ini pondo sang gobyerno. Kabahin ini sang advokasya sang misis ni Gasataya sunod sa Attorney Mayo. Dugang pa niya, magahimo sila sa nagakaigo katikang para magapanabat ang mga nagahimo-himo sang malisyoso nga sugilanon nga ang mga notebooks ang ginpanagtag sa karon sa syudad. Actually, we are already taking some steps, no? Hindi ko lang ma-disclose ang specifics. But may ara gid kita ubrahon, no, para matagaan sila sang leksyon. Kaya ang isa nga na notisyara na mo daw gaanad ang ini nga mga tao nga daw gasalig lang sila blang nga makahamba lang sila biskan wala basis kay tila inya mag-criticize ka sa government, no. Sa number 8, pulis kag iya nga anak na rescue sang Coast Guard sa Sipalay City gikan sa pagkalumos. Nagdinalagan ang katapo sang Philippine Coast Guard Station Southern Negros Occidental padulong sa baybay matapos makabaton sang distress call sa Poblacion Beach sa Barangay 5 sa Sipalay City. Huwebes nga adlaw. Base sa report, nagapaligo sa baybay ang 39 anyos nga police staff sergeant kag ang iya 16 anyos nga bata nga babae. Pareho sila nga mga residente sang Silay City, Negros Occidental. Apang ginbutong sila padalom sang mabaskog nga current kag dalago nga mga balod. Matapos ang search and rescue operation, tigayon nga nadala sang Coast Guard personnel kag CDRRMO Sipalay ang duha ka mga biktima sa higad sang baybay nga safe kag conscious. Gindala ang mag-amay sa City Health Office sa Sipalay City para mahatagan sa nagakaigo nga medical attention kag karon na discharge na. Nagapasalamat ang pamilya sang pulis
kag ang iya nga bata sa Coast Guard kag sa DRRMO sa Sipalay City sa pag-rescue sa ila. Sa number 7, tigayo na nga na-finalize ang cluster of precincts para sa barangay kag SK elections. Approval na lang sa Barangay Affairs Department sa COMELEC ang ginahulat sa karon. Inisunod sa kay COMELEC Negros Island Region Director Lionel Marco Castellano nga nagsiling nga bisan pa nga may layi nga magapospone sang elections para ang pagpanghanda sa COMELEC kasunod sa gin-file nga opposition. Importante suno sa iya ang approval sa cluster of precincts bangod diri magadepende ang procurement sang balota kag election paraphernalia pati na ballot boxes. Nagpatigayon man gani ang COMELEC sang bidding para sa pila ka mga election paraphernalia. On track ang COMELEC sa schedule nila para sa BSKE kag pending sang desisyon sang Korte Suprema sa October 1 to 7 ang gintalan ang filing sang certificates of candidacy. Dito sa BSKE, walang TR kung nilabas. Kaya sabi ni Chairman at ng Bank, tuloy yung preparation. Kasi at any time baka mag-decide ang Supreme Court. Sa number 6, duha ka mga persona ginpanglabo sa banwasang Kawayan. Piraso ng duha ka mga persona nga nagainom-inom matapos ginlabo sang suspect sa Purok 7 Malipayon sa Barangay Bulata, Banwasang Kawayan, Negros Occidental. Gindala sa ospital sa Sipalay City ang duha ka mga lalaki nga nagaedad 53 kag 34 anyos. Base sa investigasyon sa kapulisan, naglabay ang suspect sa mga biktima nga nagainom-inom. Nag-istorya sa makadali tubtub, naglalisay sila. Nagabot sang binangon ng suspect kag ginpanglabo ang duha ka mga persona. Nalag yung suspect matapos ang insidente apang sa ginpatigayong hot pursuit operation siya ang nadakpan sa kapulisan kag karon detained na sa Kawayan PNP. Sa number 5, duha ka mga estudyante nga sakay sa motorsiklo ang pilasod matapos mahulog sa Taytay. Nagaang kasanay sa motorsiklo kag pauli na kuntani ang duha ka mga estudyante nga magpakaisahanay matapos ang ilang buhi sa eskwelahan Huwebes sang hapon. Apang pagkalabot sa sitio Ulalod, Barangay Urong sa Kabangkalan City, nadulaan sa kontrol ang 19 anyos nga driver sa motorsiklo sa dulhugon nga bangin sang dalan kag naglapaw sila nga duha sa Taytay. May kadalumon nga 12 katapak ang natupan sang driver kag sang iya 20 anyos nga angkas. May mga bato kag ginailigan sang tubig pakadto sa tamborong ang lugar kung diin nahulog ang duha. Samtang ang ilang motorsiklo nabili naman sa may dalan sa ibabaw. Ginsiling ni Police Captain Sammy Gasatayang, Deputy Chief of Police ng Kabangkalan PNP, nakaangkon sang head injury kag nabali ang tiil kag gamot sang magpakaisahanay. Sila ang ginrefer sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa Bacolod City. Suno kay Gasataya, may karasigon na pagpadalagan sa motorsiklo kag dulhugon pa ang danan kag bag-o lamang natapos ang ulan gani may mga balas nga nag-ilig sa danan. Ineposible nga mga rason kung nga nadulaan sa kontrol ang driver sa motorsiklo. Gikan sa eskwelahan sa Barangay Kamingawan kag papahuli na kuntani sa Barangay Binikwil ang magpakaisa sa natabo ang insidente. Sa number 4, lokal nga panguluan sa Bacolod ang patigayo na sa clearing operation sa area sa mga nasunugan sa Barangay 27 sa Bacolod City. Suno kay Bacolod City Administrator Attorney Mark Mayo, ang clearing ginhimo bilang sabat sa pangabay sa mga pamilya sang biktima sang sunog na makabalik sa area bangod wala na sila sa may maistaran pa kung magbiya na sila sa evacuation center. Ang operasyon ginapaabot maglawig sang duha ka adlaw dugang pa niya. Ginpasalig sa lokal nga panguluhan ang mga magapadayon ng ilang koordinasyon sa national government agencies para sa ginaplano nga relocation survey kag posible paghatag sa mas disente nga puloy-an para sa mga naapektuhan. Butangan sang entry point ang area para may agyan ang mga salakyan. Lain man ini sa dalan nga ginaplano. Luyag sang syudad nga siguraduhon nga safe ang mga pamilya sa ilang liwat nga pagbalik sa ilang lugar.
15 ka adlaw lang sila makatiner sa Apolinario Mabini Elementary School kay mabalik na ang in-person classes sa mga estudyante. Antes magbalik sa ilang lugar ang mga residente, i-clear anay ang area sa syudad. Yara sa masober sa 250 ka mga pamilya ang nahalitan sang sunog ukol malapit sa 1,000 ka mga individual. Sa number 3, may kapin sa 300 tanan ka mga pamilya nga sakop sang 6 km danger zone sa Bulkan Kanlaon, nagpabutsyag sang willingness nga mag-relocate na. Inisunod sa kay John B. F. Diasis ang pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office sang La Castellana. Ini base sa consultation nga gidpatigayon sa LGU sa mga apektado nga barangay kag bisan pa sang probinsya. Sa karon, padayon ang pagpanghanda sa duta nga magaserbe permanent relocation nga tuyo pagabaklon sa gobyerno probinsyal sa barangay Talaptap nga nagalapad sang 8.6 hectares. Hindi lamang magaserbe ini nga puloy-an kundi may bahin diri para sa ila nga palangabuhian. Suno kay Diasis, kabahin sa proposal sa Kanlaon Recovery and Development Plan ang site development sa piyak kabahin. Parahin ang clearing operation sa Ibid Creek sa Biak na Bato. Kay tig-ululan naman gid suno sa kay Diasis, hindi balikawan nga sa kada pag-ulan may mga volcanic sediments gikan sa naibabaw nga bahin nga ginaanod sa sapa kag gina-subject sa clearing operation. More or less 300 as per pila ka consultation meeting coming from 4 barangays ang as per report. Ang pwede ma-accommodate sa sinang area. Hindi, ang target nga may willingness to transfer from risk area to the permanent relocation. Product na siya sang pila ka consultation meeting with the provincial admin and the LGU of La Castellana and the affected barangays. Sa number 2, Bacolod LGU ginlusar ang e-kiosk system. Ang pagawad sang building kag ang pagawad pagid sang mga documents gikan sa Office of the Building Official ang himuuna sa machine kag hindi sa tao para malikawan ang mga fixer. Sunod sa kay Philip Andrew Soligen nga in charge sang e-kiosk machine, ang sistema maghatag sang masapos nga proseso kag makalikaw sa fixer bangod hindi sa tawo ang processing kundi sa machine na. Ang proseso, antes makakuha sang QR code sa ilang opisina, kinahanglan anay magsumiti sang online application, pinaagi sa portal nga makit-an sa Facebook page sang Obo Bacolod. Pagkatapos, kinahanglan mag-login ang aplikante sang ilang account antes magkadto sa e-kiosk machine kung saan diin pwede mag-generate sang QR code kag claim sang slip number. Ang mga dokumento nga may QR code kag claim slip ang ipahulog sa ginhatag nga Dropbox. Pwede matrack sang aplikante online ang lakat sang iya nga mga dokumento. Tuyo sini nga wala na sang face-to-face nga transaction para mapahapos ang tanan sa mga aplikante. Gidugang pa ni Soligen nga sa masunod nga Lunes, kung sa Lunes nga adlaw, opisyal na nga magagamit o kung magamit sa publiko ang among nga sistema nga user-friendly. Ang purpose sa din instead nga personnel ang ma-receive sa documents, ng kiosk na lang ang ma-receive, bali contactless nila. Ay, okay. Sir, bali... Ang contact sa personnel sa sulod para ma-prevent ang natawag na like fixer, no? Anti-fixer ni sa kumbaga, sir, no? Kay dre na lang siya yung Kali ang ilang i-face na ang ilang tubangon is the kiosk and Dropbox na lang. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, lauman nga mayara sang manabat kag mapreso sa ginapatigayon karon nga investigasyon sa dako nga korupsyon sa flood control project sa Pilipinas. Sunod sa kay Senador Risa Hontiveros nga yari sa Bacolod City, nabatsagan nila ang kaakig sang pumuluyo sa nagakatabo. Sunod kay Hontiveros, nagsugod na si Senator Panfilo Ping Lacson nga pamuno sang Blue Ribbon Committee sa pagsabit sang iyang investigative result sa Department of Public Works and Highways kag nagasugod na ang case build-up kag pag-file sang kaso sa mga na-identify nga responsable. Dugang pa ni Hontiveros, hindi lamang mga contractors, mga opisyales kag empleyado sa DPWH nga may kahilabtanan kundi pati man mga mamalidha nga involbado ang magapanabat. Nang panyaman ang pagduda sang iban kun pala
may padulungan ng investigasyon. Hindi dapat madulaan sa paglaom suno sa iya. Ginadayaw niya ang mga pumuluyo nga nagapamatok sa korupsyon. Ginadayaw niya man ang ginapaabot nga aksyon protesta kontra korupsyon sa Bacolod City. Iya ginahaylo ang mga pamatanon nga magupod sa away kontra korupsyon kag magbuylog sa anti-corruption rally sa Domingo, Setyembre 21, anibersaryo sang maragtason nga deklarasyon sang martial law, pati gayuno ang nationwide nga trillion peso march, mahiya kayo, ikulong na. We should see people jailed. I think this issue of corruption on the flood control projects has been blown so wide open na hindi na siya pwedeng ibalik sa bote at isara yun. At higit sa lahat, dama natin yung galit, yung hindi pagtanggap, no? At yung demand ng ating mga kababayan para sa katotohanan at kasunod niyan, kakambal niyan para sa hustisya. Ang statement ko tungkol doon sa mga rally kontra sa korupsyon sa linggo ay mabuhay ang mga mamamayan. Pupugay ako sa mga kababayan natin na hindi na talaga tatanggapin ang matagal at malalim at matinding problema sa korupsyon. Ang mensahe ko, lalo na sa ating mga kabataang Pilipino, mga estudyante, sana sumali kayo dun sa mga anti-corruption rallies sa September 21, makasaysayang petsa ng anibersaryo ng pag-impose ng batas militar way back in the 1970s. And now, half a century later, nagsastruggle pa rin tayo dyan sa issue ng korupsyon. Kaagyari naman ang pangpabalo namon yung pang-good vibe sa inyo siningang weekend. Kung mag-amusin na katinawang tubig, hindi kayahan maganyat maligo. Gikan sa ibabaw, makita ang balas kag bato sa italong. Ang tubig, tugnaw-tugnaw. Ang iban gani ka mga pumuluyo, dili pa nagakuha sang source ng tubig sa katinlo sang tubig. Ini sa tiilan lang sa bulkan kanlaon, ginakahidlawan ini sang iban sa aton. Ining aton kadtuan na pahulong tadi, boss, sa tripping ni Ruming at 8 a.m. Kag, nagkahibalo ka mo bala nga miyara sang genset nga ginakargahan sang labhang. Yes, you heard it right, labhang. Ang pinsartaan ay basura na, pwede makarga. Kag, gamiton sa pagpadalagan sang isa ka genset. Hindi diesel, hindi man gasolina ang ginagamit sa pagpadalagan sang genset, kundi labhang. Ang ini nga machine, ang aton o si saon to kibunta. Kung ano pag pwede mahimo sini sa Sunday naman, sa isa naman ka episode sang Are You Agreeable? So kung maulan ng panahon, malagaw ko ilang taon lang kamo, no? Pero basi boss, do di pagit masyado kung mag-ulan diri sa aton niya sa Negros by Sunday, mabunok na ang ulan. So muna balantayan starting Sunday, no? Kay tungod nga ang udo ang bagyo ara siya sa Northern Luzon maagi, pero ang habagat ihigo po niya nga posible magdala sang madamol nga ulan, no? Shout out anay sa aton nga mga live viewers si Andre Tahunera. Good afternoon Digicast Negros, si Romel Mahilong Galyo. Good evening Sir Roming, good evening Digicast Negros, si Ma'am Mirna Garrido Clavel, good PM. Watching from Payao, Binalbagan, si Jubea Yap Janala, good afternoon, greetings Choy Roming Subaldo and Digicast Negros watching from the City of Pines. Si Sir Rolando Villanueva, mayang hapon sa tanan nagatan-aw halin sa Pagsanhan, Laguna, mayang hapon sa imo dira sir. Si Jessery Garucho Hevero, mayang hapon ka Digicast Sir Romeo, God bless everyone. Please shout out sa akon nga ihado Toto Gabriel. Salamat sir. Hi kay Toto Gabriel. Si Salvador Espanyola, mayang hapon sa Rubing, mayang hapon sa imo. Kag si Nelson Marvin Aurino Leonora, watching diri sa Dubai. Kagamoy atong top 10 nga mga balita diri sa Negros Island region subong adlaw, tubtub sa Lunes. Have a safe weekend.